Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. City Mayor Albi Benitez balik Bacolod na. Iyan sa karon gina-finalize ang power plan nga gaisumiti sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Inaguto para masigurado nga tayuyon ang supply sa kuryente kag mapabarato man ang bilis ini. May report si Nico Delfin. May masobra 15 pesos ang per kilowatt-hour nga ginabayaran sa mga konsumidor sa Central Negros Electric Cooperativo con Seneco. Pero hindi malipod ang masamiman nga pag-brownout kag ang posible pagsaka pa sa bulanan nga balayran sa kuryente, epekto man sa pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Gani isa man ka power plan nga gina-finalize na ni Mayor Albi Benitez ang iya igaduso kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa tuyo nga mapanubo kag magtayuyo ng power supply sa Bacolod lakip na sa probinsya sang Negros Occidental. A power plan on how we can stabilize and have a secured power system. No, hindi lang secured nga may 24/7 kita nga power hasta ang presyo kung ano ta mapanaog. So I'll be submitting this plan to all of you, no? Tapuson talaga ang details para sigurado lang kita nga atong plano is foolproof. But after that I'll be submitting it. Nagapati ang alkalde nga paagi sa joint venture agreement sang local government unit upod sa mga solar power plant kag biomass power plant sa probinsya sarang pa mapanubuan ang presyo sang kuryente sa 3 pesos pasaka. May mga development nga nagsulod right after to sa last meeting with the President. Nga i-incorporate ko na lang para mas dasig. Ginsiling man ni Benitez nga bisan hindi man madayon ang proposed 300 megawatt liquefied natural gas project sa San Carlos City, hindi man inilubos makaapekto sa mga konsumidor, bangod sarang man maki-import ang mga power distributor sang supply halin sa iban pa nga lugar. Nico Delfin para sa DGCast Negros.